Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Pila man ka dekada ang maglabay, importante nga aton ginabalikid ang kasaysayan. Dapat nga ginapreserba ang kasaysayan agud mapakita kag mapainsyende sa mga subong nga henerasyon kag sa palaabuton pa. Sa sini nga pamaagi, makit-an ta kun ano kag diin ang aton ginhalinan. May iban nga nagapreserba sang kasaysayan pinaagi sa pag-display sini sa museums sa Negros Occidental. May grupo nga nagaperform kag pagsaot kag ang tema sini may touch of heritage. Unique, hindi bala? Ano ay ang inspirasyon sang sini nga grupo? Dali na, istoryahan ta. Hi there mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Subong aga mga kapuso, tutukan nato ng inatawag bala nga heritage sang aton nga probinsya Negros Occidental. Pinaagi sa mga moderno nga pamaagi agud mas mahangpan sang aton mga pamatanon kung ano ba lang importansya sang culture and the arts. This morning, may kaupon naton ang project head o project coordinator sang Hugpong Dayaw sang Negros Museum. With us is Roger Joshua Venzal. Hi, Ming Aga. Kamusta na? Good morning, everyone. I'm fine, good, and kanami man kay stay healthy ng gapon. How do you feel ngayong mong kabuhi? It's surrounded by art, by influential people, gikan sa aton nga local art scene. Actually, nag-graduate ko as AB Psychology. So, do ka layo, gid nga pamangkot sila, AB Psychology, mga course dapat ara kaya sa mga clinic or ara ka sa school. Abit nila, ang culture is culture lang, arts lang, but wala sila kabalo kung paano nangin, fundamental for management man, managing people, managing resources. And this time around, agud ikampanya o kung isulo ang importansya sang Negros Art and Heritage sang aton mga pamatanon, naghugpong ang aton Negros Cultural Foundation, Negros Museum, kag Kapitolyo Provincial sang Negros Occidental. Let's talk about this project. Yes, do ka subong Mr. ang we started sang una nga the regular nga tour. May-ari kami pa nakayon the Bout Tour nga ginatawag namon kundi ng mga estudyante gakari dire. But because of pandemic man, kailangan namon i-digitalize ang amon mga content kag nag-sit down kami kung paano namon ma-engage gapon ang aton mga youth and youthful Negrosanon para magsigi gapon expose sa culture and art scene in Negros. Abi, Roger, isa-isa sa amon, ano ning Hugpong Dayaw? Actually, Hugpong Dayaw is a project with the Negros Cultural Foundation and a partnership with the Negros Museum and the province of Negros Occidental. Actually, this is a creator competition. Creator kay kadamo na subong sa aton ga create content, and actually this sila ng mga creator nga ga-influence man sa iban nga mga tao kag sa aton nga mga followers sa social media. So with this Hugpong Dayaw, may ara kita trifold competition, the pitik sulat, the photo essay, and we have the hangkat baile. Hangkat meaning to challenge, and baile saot, so dance challenge ang competition, and we have the kanta cover. Kundiin nga they will cover a song created by the organization man. Roger, mga abala importante para sa aton pamatanon. Nag-eskwela man bala o ng aton mga out-of-school youth nga mayara sila ihibalo kon comprehension sang ginatawag naton nga taliambong diri sa Negros. Siguro ka balik ko nung waay nga may mabalikid, sino pa biabi, do kadra bala nga do tanan we are so focused with politics, we are so focused nga hindi kailangan tas ang kwarta, sa culture kabudlay mangita kwarta because some actually investing money nga from their personal for their art. Actually siguro ka balik ko nga amo ni ang need naton kay ti madula ni tanan pero ang culture ara sa gyapon eh. Lastly, nga kinahanglan naton sa Negros Occidental maghugpong kag syempre dapat ya dayawon ta kung anong may ara kita di sa aton. Para sa akon nga kailangan naton nga maghugpong
kag dayawon ang aton nga sa culture naton because we have the power to influence. We have the power bala nga i-continue ini nga hindi ni mapatay ang aton mga practices nga i-feature naton ang mga ara sa GWA International kung diri pa lang ya sa Negros kadamo na kita makita sa aton food, sa aton mga practices from the literature to drama to music to dance kadamo gid. All we need is to research, to expose ourselves man sa ining nga mga butang sa taliambong mismo. Ipalaptan naton ang katahom kag syempre dapat maging proud kita sang aton local arts and local heritage bangod ini ang naga-define sang aton pagkatawo bilang isa ka probinsya. Use your accounts wisely. Roger, madamang salamat. God bless you. Madamong gid nga salamat everyone. Mayong aga. Odra, ala ka mo ha. Promise. Padayon lang ang magtutong mga kapuso kayong Kapuso Star ang makaupunta na sa Best Talk sa pagbalik sa inyong paborito nga programa ko naga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.